Nag-start kami kahapon, kay almost natapos naman namon ang list sang tricycle driver. So, ginpasuguran ko man as early as 2 weeks ago, ang list naman sa mga drivers ang PUJ, PUV, TNVS, taxi, kagiban pa ang mga public transport. No? So, ang sa PUJs, ang modernized, ang traditional. So ginpakuha na mo na tanan-tanan ng mga lista, no. So sa pagkuha namon sa lista, ginsiguro namon kahapon nga pakadtuon sa mga terminal ang pag-release ang uh, bugas sa atong mga drivers. So may lista sila ginabit-bit. So at least dira ma-validate mo bala, no? Ma-validate mo ang lista nga ginhatag sa amon sang LTFRB, no. So if wala ka sa lista pero gabiyahe ka, you can prove nga may pasahero nga salakyan ka nga biyahe, may ID ka, may lisensya ka, then include namon sila sa lista. So one way man ni para at least ma-sanitize mo lista. Ilang ka kilo ng ma-receive? 5 kilos. Ilang kinala sa receiving yung budget? Uh, ang initial itong ginbakal, ito mga 1.9 million. Last pagkuan gid pag ano gid pagsugod gid bla escalate sa presyo. Next time. Depende sa availability sang pundo. Lugin pa preparahan gid man nato siya nga makontinue. Wala pa kay nag day 2 sila subong kay may iban pa nga waya terminal nga naga round trip so mo naman to di pakantuan ko naman sa kwan sa downtown pada nga mga areas man. So ang kutubya sa mga terminal gipakadtuan ko sa terminal kahapon, no? Both modernized at traditional. And then ang wala iya terminal nga nagatiyog lang gipa tagtuan man namon sa pila ka areas. So pan siya continuous until masaturate naton. And by kaina nagsugod naman kay nagsubmit naman ang iba nga mga taxi drivers ang lista, no? So after ni masaylo naman kami sa taxi. Agad nulat na lang naman nga list ang isang TNVS kay nagkuha pa sila kuno clearance sa Manila sa ilang central office. Transport group and mayor not in your license. So, Yeah, for the meantime, no, we are ang tanan-tanan apektado. Why sa hindi apektado subong sino nga krisis, no. But tinunatan ng transport sector because amuning ila palangabuhian, why man nagpasaka presyo sa plete, no. So direct gid ang hit sa ila sa pagsaka sa presyo sang gasolina kag crudo, no. Mulingan gid unay na namo. sa 10 days mo dala ang mga food panda. As long as gagamit ka fuel, no, as mode of public transport or services na ginahatag.